Ginpanginwala sang Independent Commission for Infrastructure o kon ICI nga nagdesisyon na ini nga wala sang salabton si former House Speaker Martin Romualdez sa mga irregularidad sa flood control projects. Sa statement nga gin-release kagabi, ginbali sang ICI ang pahayag ni Tingog Party List Representative Jude Asidre kaangot sa isa sa ilang mga rekomendasyon nga ginpasa sa ombudsman nga nagaalegar nagplastar nga hindi accountable si Romualdez sa mga anomalya. Suno sa ICI, ginpili lang ni Asidre ang bahin sang referral kag amo ini ang gin sa publiko nga wala man ginsugid kung ano gid ang kabugusan nga konteksto. Suno pa sa ICI, nakabutang gid man sa referral nga ginpagwa ini nga wala sang finding o conclusion of guilt or liability sa bahin ni Romualdez. Apang dugang sang komisyon, ginbutang Manila sa referral sa tung Nobyembre 21, 2025 nga for further investigation si Romualdez. Sa referral, suno sa komisyon, hindi sila ang nagtumod o kung nagdesisyon kung inosente o kung guilty si Romualdez. Rason nga ginpasaka ini sa ombudsman para sa dugang nga investigasyon. Ginpahanumduman sang ICI kay Asidre nga nagaobra lamang sila bilang fact-finding body kag wala sila sang prosecutorial authority. Ginpanindugan man sang komisyon nga ang ila referrals kag mga tikang nakaangklatanan sa mahinalungon kag madalom nga evaluation sang beripikado nga impormasyon. Lakip na ang madamo nga mga testimonya kag mga ebidensya nga ginauya sang komisyon.